Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes Pizza 7 na bulan sang Hulyo tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamat iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal. Mayor Albi magadayalogo sa mga market vendor bangod sa ila basura sa merkado. Crime incident nga na-record sa Bacolod, PNP nagnubo sa bulan sang Hunyo ikumparar sa nagligad nga tuig sang Hunyo. 3 ka mga persona dakop sa buy-bust operation sang Silay City, PNP. Balita nasyonal, isyo naton karon nga aga. Ginanunsyo na ni House Secretary General Mark Leandro Mendoza in full capacity ang Kamara sa una nga State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Hulyo 25. Suno kay Mendoza, malapit 1,200 ang pwede makasulod. Kalakip na ang masubra 300 ka kongresista, 24 ka mga senador kag mga miyembro sang diplomatic corps. Dugang pa ni Mendoza, may limitasyon lamang ang kadamuon sang guest kag mga miyembro sang media. Martes nga adlaw, nakarikod ang Department of Health sang 832 ka bag-o nga kaso nga nagdala sa kabilugan sa kadamuon nga nagalabot na sa kadelikado nga porsyon. Amoy ng kabangdanan kung nga medyo iban-ibanan gawa ang mga bisita. Preparasyon para kon pananglitan may pipilabla nga makasulod basi kon makalusot nga bit-bit ang kagaw. So amo ini ang nahauna nga suna ni Presidente Bongbong Marcos. Ano ayhan ang mangin kaundan sini? Ano naman ayhan ang iplastar pila ka mga programa kag promisa sang bag-o nga administrasyon ni Bongbong Marcos. Action Radio Philippine Standard Time las 4:32 na. Aber sa sininga mga tinion, tungdan tanang palibot sang syudad sa Bacolod. Kamusta ang palibot sang syudad sa Bacolod? Observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Opdan kita ni Action Albin Graba. Action Albin, good morning. Action Radio Philippine Standard Time las 4:33 na. O kamusta na si Milili Uligo Unagid, si DC Santoyo Lisaw, good morning. Araman si Warlito Nisyaw, morning sa Barangay Talok, kag Barangay Magbalyo. Sige, kamusta dira sa inyo? Na sini nga mga tinion, abi ibalik ko sa patrol ang mga observation report. Action Alben. Action, Fred, good morning. Sa aton pinanangga nga mga tagparamati, good morning. Ang laragbay karon no sa pinaka mga dalanon diri sa syudad sa Bacolod. Masyado vidya ka tawhay may mga portion sa dalanon sining aga action, Fred. May mga dalanon nga medyo basa, especially kung mga labay ka sa may kilid sa dalon anong sining aga action, Fred, ang pilaman sa mga lugar, especially ang areas ang Lacson masyado vidya katawhay sa sining aga, although may mga pinakita ka mga kauturan diri, especially kung magalabay ikaw sa tubang balas ng regional hospital
ari diri sila aksyon Fredo ga hulat nga kag nagalao man of course nga malawagan ang ila sining mga pangalan aksyon Fred para matatapan man ang ila sining mga pasyente no sining aga kagabay pa nga matapos man ang pila ka mga problema kay kumunaog ka kung kaysa sa dalom istasyon ari diri sila aksyon Fred ga pungko kung magalabay man ikaw diri sa area sang dalan sang Burgos nga ara sila sa guwa sang emergency room sang regional hospital action Fred. So amo ni nga pila ka mga bagay nga ginalaong man nila nga matapang itagaan man sang solusyon ang pila ka mga problema action Fred. Sa may mga portion especially kung going ikaw sa may Burgos sa public market may pipila naman kita ka mga kauturan ang kinakitaan nga naglimpyo sa dalanon paagi sa pagpaniligi ni action Fred nakasuksok man sang puti buting anong puti naman ni action Fred no anyway action Fred naman yung pinaka sitwasyon sa dalanon diri sa syudad sang Bacolod temprano pa nalabayan man sang patrol ang Burgos public market sa nagapamangkot bala kung pila na subong ang presyo sa mga karne bisan sa gihapon aksyon Fred no 320 ang yasang baka 300 ang baboy 200 just tugtog 220 ang presyo sang manok pero aksyon Fred ang mga cutting special ining mga piso pakpak kagasubong man ang chicken legs ang presyo sa ni action Fred is 230 pesos kada kilo. So for action Fred no ang muli ang obserbasyon sa patrol sa pila ka mga dalanon sa syudad sang Bacolod. Sa ato sila mga kauturan subong aga kung magpatulong ikaw sa imo opisina at of course inom kahas ng Mighty C ang una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:38 na dira kay Jose Mungcal Torilla. Good morning. Binalbagan happy birthday kuno kay Ronald Gotera. Kag belated happy birthday kay Melanie Calderon kahapon. Dira kay Nubi Nagapan. Good morning gamonitor sa barangay Pandanon Don Salvador Benedicto. Kay Ray Flores Barayuga, good morning. Gamonito man dia sa Estepania, Fortune Town. Good morning da. Taga Fortune Town. Kay Milben Solidarios Apdo, good morning. Happy morning. Watching live, Barangay Malingen, Bagos City. Dali gilang, Aryo. Diri kita sa libre nga medical check-up kag libre nga
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala Kaya kinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sunod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID balita espesyal! Alright! Energy! Action boy! Happy! So, ang atong balita special action boy, ni mabagay nga posible wala mo pa nahibaluan or wala ta pa nahibaluan angot kay PBBM or President Bongbong Marcos. So, una action boy, Ario, kabalo man tatanan nga hang hayo ni PBBM. Ferdinand Marcos Jr. is Bongbong. Pero Ikaw hindi gali. Ano? May mga closest, ang gatawag lang sa action boy, ang mga close friends sigid and families. May gatawag, may nickname pagid siya gali nga Bonggets. Bonggets! Bongga, no? Bonggets. So Malaka- kung gatawag ni sa action boy, mga close lang gid sa iya. Amo na lang action doors, malukas ang dugay na si Bonggets. Si Bongget. Bibi. Tingay close yung wala balo. Oh, close ka mo. Amo. Pero ikaw na kabalo, close ka mo. Siya wala. Ako lang yung kabalo close kami. Siya kabalo. Oo, siya kabalo. Close kami. Oo. Pero kabalo ko nga Bonggets. Uy, mas magabot mas visit ni si President Marcos sa Bacol Gumama. President Bonggets yung mahambal. Ay, kalan. So mga close sila Bonggets na. urot. Basi mahambal siya si mo, oy, hindi mo ko pwede tawagon sina. Ay, nita close. Ay, kabalo. Ay, close tayo. Ako lang nakabalo.
Bonggets grabe, urot. no? Ako yung bonggets urot. Bunggits urot. Ano man na saya? Ano na galing hampang? Sa taxi eh. Taxi. Bunggit. Kami sa pagina. Ang hampang pagina. Ikaw naman da ka. Ako Tapos naman. ako. Nagambala ko yung taxi. Ako pag-idyang sa imo yung gina. Kita mo ka naman ang masugal. Ay, sorry. So, next Action Boy. Kung showbiz ang paghahambala ng Action Boy, kaagi man siya bida sa isa ka movie. Pero, kuan siguro, nang bata pa siya. bata pa siya. Ato guro ang kuan, si ano ba yan nga pelikula? Iginuhit ng Tadhana. Iginuhit ng Tadhana. Actually, na nga pelikula, Iginuhit ng Tadhana, ginimo na sa pagdalagan ni kuan, ang ama niya, ni Ferdinand so, Marcos. biographical, anong gani? Biographical movie. Movie na siya. Nga, kuno mo ng life story ni Marcos, ni Ferdinand Gidja, ha? Ferdinand Marcos Ferdy Sr. Gidja. Ferdy na yan. Ang nag-ano na Action Boy, ang Tropical Convergence Zone ang nag-aapekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Western Visayas lakip na ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod maka-eksperyensya sang magalumon nga langit may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang Intertropical Convergence Zone kag hangin habagat. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin, gikan na bagat na nakatungdan pa kadto, na bagat na nasidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros, kag ang baybayon may kasarangan tubtob may pagmulumadlos nga pagbalo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:46 na puerti ang illegal nga droga, no? Pag panaog si Presidente Rodrigo Duterte, umibwal ang illegal nga droga, milyon-milyon ang nagasulod sa pungsod Pilipinas. Hindi maintindihan, kundiin gahalalin, kay kon ginuna ini ang ugat, subong hagan-hagan na ini, galing timan ang iban, mga user lang, magagmay nga mga drug poser, ang mga nagkalalakpan ng iban nagkalamatay na gani. Wala malukat ang ugat, amo na nga puwerte, milyon-milyon subong ang nagalapta nga illegal nga droga sa pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:47 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsuwat nga ng traffic or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Happy! So, ang atong balita special Action Boy, di mabagay nga posible, wala pa na ibaluan or wala ta pa na ibaluan angot kay PBBM or President Bongbong Marcos. So, una Action Boy, Ario, kabalo man tatanan nga hang hayo ni PBBM. Ferdinand Bongbong. Ferdinand Marcos Jr. is Bongbong. Pero Teka, hindi gali. Ano? May mga closest, ang gatawag lang sa Action Boy, ang mga close friends, sigid, and families, may gatawag, may nickname pag siya gali nga, Bonggets. Bonggets! Bongga, no? Bonggets, oo. So, pag gatawag na sa Action Boy, mga close lang ganyan sa iya. Amo na Action Boys, balokas ang dugay na, si Bonggets. Oo, si Bonggets. Bibi. Tika, close yun. Okay, Oh, close ka mo. Amo. Pero ikaw na kabalo, close ka mo. Siya wala. Ako lang yung kabalo, close kami. Siya kabalo, close ka kami. mo. Pero kabalo ko nga Bonggets. Uy, mas magabot ni mas mag-visit ni si President Marcos sa Bacol. President Bonggets yung mahambal. Ay, kalan. So, mga close sila Bonggets ka. urot. Basi mahambal siya si mo, uy, hindi mo ko pwede tawagon sina. Ay, nita close. Ay, kabalo. Ay, close tiya. Ako lang nakabalo. Bonggets grabe, urot. no? Tiya, ako na Bonggets urot. Bonggets urot. Ano man na saya? Ano na ganing hampang? Sa taxi eh. Taxi. Kami sa pagina. Ang hampang pagina. Ikaw naman da ka. Ako Tapos naman. ako. Nagambala ko yung taxi. Ako pag-idyang sa imo yung Kita mo ko na ba lang masugal. Ay, sorry. So, next Action Boy. Kung showbiz ang paghambalan Action Boy, kaagi mo na siya bida sa isa ka movie. Pero, kuan siguro, nang bata pa siya. bata pa siya. At tuguruan ko, ano ba, anong pelikula? Iginuhit ng Tadhana. Iginuhit ng Tadhana. Actually, yun nga pelikula, Iginuhit ng Tadhana, ginimo na sa pagdalagan ni Kuan, ang ama niya, ni Ferdinand Marcos. So, biographical, biographical movie. Na siya. Nga, kuno mo ng life story ni Marcos, ni Ferdinand Gidja, ha? Ferdinand Marcos Ferdy Sr. Gidja. Ferdy na yan. Ang Action Boy, ang nag-act as Ferdinand Marcos Sr. Kilala mo pa si Luis Gonzalez? Oo eh. Anong Si Luis turay? Gonzalez, Ano pa na siya subang? ay, doon kung buhi pa siya, Gapuhon na siya si Luis Gonzalez, sang kwan pa, sang sulti, ano pa sa Huben. Sige. Hasta nakita mo na siya, hindi mo lang, nakita mo na siya sa mga pelikula. Oo, kasi Luis Gonzalez na siya. Pero mga nakita mo na siya sa mga pelikula, wala ka balo kasi Luis Gonzalez na siya. Okay, so I'm an action boy. So, kung showbiz ang pagambalan, tika man siya gali, siya gidya mismo ang start as himself, ha?
As bongbong ija, as bong gets. Uy, bongbong lang. Hindi mo si Mama siya kung ginapalakta. Kaya mga sa mga close friends. Close friends kita, pero ako lang nakabalo. So, next Action Boy, may isang Philippine-made rockets, Action Boy. The first Philippine-made rockets were named after him. So, siya gatawag nga bongbong rockets. May lang hindi bonggets rockets. Bongbong rockets. Ay, grabe no. Nakabutang di Action Boy. Rockets as in R-O-C-K-A-T? Uy, ano pa ginawa? May R-A-C-K-A-T. Nakabutang di Action Boy, a 1975 news clipping entitled Rockets Test Fired from Philippines tackled okay. the country's experiment in making its own ballistic missiles. Naging ngalanan na bongbong rockets. Bongbong rockets. Okay. So, muna mismo si then President Marcos Sr. naka-witness man mismo sa pag-ano sina. Gingalanan lang katiyo. Sila ang first family at that Pwerte, time. no? Tapos, next Action Boy, si BBM, he claims to have received tickets to first commercial flight to the moon from former US President Richard Nixon. Pero siling niya, Dre, I like President Richard Nixon. He gave me a ticket to the first commercial flight to the moon. I hope that promise is still valid when it happens. So, meaning wala ka, basiblo mo, basta may commercial flight, hindi pa sa moon. So, wala mga ka-action. Wala pa. Wala pa. So, Pero- paligin ano lang siya. Pero kung may ara ka commercial flight, may ticket na May saya. ticket na siya. Ginatagan siya ni... Valid pa gyapon na? Ha? Ang Valid. hambal niya gani. Nga, hambal niya, he gave me a ticket to the first commercial flight to the moon. I hope that promise is still valid when it happens. Sige, tanaunta kung may commercial flight to the moon. Grabe, no? Kung may commercial flight to the moon, pakuha ka gyapon ticket. Ang iban nga mga balita lokal oy magapatigayon kuno sang pagpakiginunanon si Mayor Albi Benitez sa mga market vendor sa 3 kadalagko nga merkado sa syudad. May mga surprise inspection sa merkado nakita nga nagatumpok kuno ang basura. Ginpalayag ni Benitez nga dapat tinluan kuno sang mga market vendor ang ila kaugalingon nga ugsaran kag hindi man pwede nga mga street cleaner o kon garbage collector ang maglimpyo. Suno kay Benitez dapat mayara sang sistema kung diin ihaboy ang basura kag didto pagakwaon sa nagalibot nga garbage collector. Nakigsapol man sa kuno sa kontraktor sang IPMCDC nga mo nagakolekta sang basura sa syudad nga may kontrata tubtob pa Disyembre 2022. Tisuno kay Benitez nagapangita sila sang paagi kung paano mangin epektibo ang pagkolekta sa basura bangod suno sa kontraktor. Halos nagdoble ang kadamuon sa basura nga ila ginahakot sang sa kontrata nga ginkasugtan. Ay dali man. Ang kontrata isa lang kabalde, ang basura subong isa na kadram akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:57 na. Good morning kay Robe Atienza kag Kune Gilaran. Good morning man sa mga taga-barangay Granada. Taga-barangay Granada, good morning. Subong man, good morning kay Angeli Osorio. Good morning watching from Canlaon City. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi Pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season,
dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Balita espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Happy! So, ang atong balita, Special Action Boy, di mabagay nga posible, wala akong pa naibaluan, or wala ta pa naibaluan, angot kay PBBM, or President Bongbong Marcos. So, una Action Boy, Ario, kabalo man tatanan, nga hang hayo, ni PBBM. Ferdinand Marcos Jr. is Bongbong. Pero Teka, hindi gali. Ano? May mga closest, ang tawag lang sa Action Boy, ang mga close friends, sigid, and families, may gatawag, may nickname pag siya gali nga, Bonggets. Bonggets! Bongga, no? Bonggets. So pag katawag na sa Action Boy, mga close lang gid sa iya. Amo na Action Boy, malakas ang dugay na si Bonggets. Si Bonggets. Bibi. Tika, close yun. Okay, balo. Close ka mo. Amo. Pero ikaw na kabalo, close ka mo. Siya wala. Ako lang yung kabalo, close yun. Siya kabalo. Close kami. Pero kabalo ko nga Bonggets. Uy, mas magabot mas mag-visit ni si President Marcos sa Bacol. President Bonggets sa yung mahambal. So, mga close sila Bonggets ka. urot. Basi mambal siya si mo, oy, hindi mo ko pwede tawagon sina. Ay, nita close. Kabalo, close tayo. Ako lang nakabalo dahil. Bonggets urot. Tiya, ako na Bonggets urot. Bonggets urot. Ano man na saya? Ano na ganing hampang? Sa taxi eh. Taxi. Kami isa pag ina. Ang hampang pag ina. Ikaw naman da ka. Tapos ako. Nagambala ko yung taxi. Ako pag idyang sa imo yung gina. Kita mo ka na balang mo sugal. Ay, sorry. So, next Action Boy. Kung showbiz ang paghahambala ng Action Boy, kaagi man siya bida sa isa ka movie. Pero,
kuan siguro nang bata pa siya. Oh, bata pa siya. At siguro ang kuan ng si ano ba ano nga pelikula? Iginuhit ng tadhana. Iginuhit ng tadhana. Actually, na nga pelikula ang Iginuhit ng tadhana, ginimo na sa pagdalagan ni kuan ni ang ama niya ni Ferdinand Marcos. So, biographical, anong gani? Biographical movie. Na siya. Nga kuno mo nang life story ni Marcos, ni Ferdinand Gidja, ha? Ferdinand Marcos Ferdy Sr. Gidja. Ferdy. Oh, Ferdinand. Ferdy na yan, no? Ang nag-ano na Action Boy, ang nag-act as Ferdinand Marcos Sr. Kilala mo pa si Luis Gonzalez. Oo eh. Anong Si Luis sura yun? Gonzalez. Ara pa na siya subong? Ay, doon kung buhi pa siya, ha? Gapuhon na siya si Luis Gonzalez, ang kwan pa, sang sulti, ano pa sa Huben. Oh, sige. Hasta nakita mo na siya, hindi mo lang nakita mo Hindi na siya sa lang mga ko pelikula. familiar, guro nga Oo, siya kasi na- Luis Gonzalez na siya. Pero mga nakita mo na sa mga pelikula, wala ka kabalo kasi Luis Gonzalez na siya. Okay, so I'm an action boy. So, kung showbiz ang pagambalan, tikagi man siya gali, siya gidya mismo ang start as Pharmacy. Action Radio Philippine Standard Time las 5:05 na. Diri kita mga balita naton sa puwersa sa aton kapulisan. Crime incident ka na record sa Bacolod PNP nagnubo sa bulan sang Hunyo ikumpara sa nagligad nga tuig sa amuman nga bulan sang Hunyo. Pulis Balita. Detalye sa niyo kay Action Eric Magbanwa. Action Eric. Good morning, Action Fred. Report kita sa Bacolod City Police Office. Ang Bacolod City Police Office naka-record sa signifikante nga pagnubo sang crime incident sa bulan sang Hunyo, sini nga tuig ikumpara sang Hunyo nagligad nga tuig. Sunod sa kay Police Lieutenant Liberty Injapi, Assistant Public Information Officer sa Bacolod City Police Office, Action Fred, sa bulan sang Hunyo sini nga tuig, may 98 ka mga insidente na record ikumpara sang Hunyo nagligad nga tuig nga may 110 ka insidente ang na-record. Katumbas ini Action Fred sang 10.91% nga pagnubo sa total nga 12 ka mga insidente. Sunod kay Japi Action Fred sa 98 ka insidente, 86.3 ang Peace and Order Index samtang ang 12 sa Public Safety Index. Ang signifikante Action Fred nga pagnubo sa index crime o kung sa 8 focus crime ang notisyahan halin sa 26 ka insidente nagligad ka tuig sa diin 21 ka mga insidente sini nga tuig kabaylo sa 19.23%. Samtang ang non-index crime nagpanaog halin sa 84 nangin 77 kabaylo sa nga 8.33%. Sa kabilugan Action Fred nga crime solution efficiency nagnubo halin sa 90% sang 2021 kag 78.57% ikumparar sining tuig. Nalipay kita sang resulta sang aton nga crime incident sa sining June 2022 tungod nagnubo gid ni siya compare sang June man sang 2021. So may pagnubo kita nga bali 12 ka mga incident equivalent sa 10.91%. So nami gid nga balita para sa aton. Anong mga factor nga gina-consider jud ma'am? Isa sa factor nga consider gid nato nga tungod man kay kadayon sige-sige nga pag-conduct sa mga meeting nga ang gina-target bala naton or nga goal gid naton nga ma-address ang mga incidents nga nagakatabo sa kada semana. So ginatakol ina with the station commanders and mga unit chiefs nga kung ano ang mga problema sa nagligad nga semana nga incident or sa nagligad nga binulan dapat ma-address gid na para hindi na magdugang pa sa mga insidente sa sining mga sunod nga mga inadlaw. In spite ma'am sa sunod-sunod nga shooting nga pinatsanay sa Bacolod for the month of June, may pag-decrease kimang sa atong crime statistiko pero to sa last year ma'am. Yes sir, no. Amo lang inaabi ang medyo nagtaas padugang sa aton nga mga kaso sa subong nga June at ang mga sunod nga mga shooting incident pero sa kabilugan niya nagnubo gid ang aton nga crime incident sa bulan sang Hunyo sa tanan na nga klase sang mga focus crimes except lang sang atong mga murder incidents naton. Padayon ang aton nga pag-remind diri sa may aton nga headquarters no sa aton nga mga chief of police kag padayon sila nga nagakuha sa mga ebidensya mga testigo agud nga padayon nila ang pag-imbestigar kag masolusyonan na ining mga natabo nga mga pagdiniruhay kag mapasabat naton ang mga perpetrators. Police Lieutenant Liberty Injapi, Assistant Public Information Officer sang Bacolod City Police Office sa interview sang Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa nag-report, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Action Radio Philippine Standard Time
las 5:08 na. Ginasigahom na to na. Sa bulan sa Agosto, ang crime sa gin property, magaibwal ini siya. Kay man tigkiriwi sa probinsya sang Negros Occidental. Morning kay Artandoy, tamyaw si Maninoy agapamati kuno tagsagid kaaga. Kay Jeffrey Arcoyo, kay Crisilda Balindis Iman, good morning. Good morning kuno sa Barangay Maaw, kay Ruming Estrabon Hidalanga, sa Talaban Himamaylan, good morning man. Sir Pid, grabe bala ang baha diri sa Bangga Kore, kag dira sa Purok Lolita Heights, kag Paraiso, Barangay Mansilingan. Ay kay tungod lang sa mga basura dira ginahaboy sa kalog, siling ni Jeffrey Arcoyo. Tiga supon ang tubig naturali kung nabuyan mo sang basura. Si Barani ni Rico, good morning. Kay Bukay Aming Opsima kuno Genggeng Perez, Konsing Baran, halin sa Sitio Pait, La Carlota City. Reglado. Mabalik ako pagkatapos ini. Sunyok's Advanced Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga
pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sa manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Balita espesyal! Alright! Energy! Puluyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Aber. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton resulta sang Small Town Lottery. First draw, 13-12. Una nga bula, resulta 13-12. Second draw, 15-31. Ikadwa nga resulta 15-31. Third draw, 35-22. Ikatatlong nga bula, resulta 35-22. Aber, rikta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 645 kita. Jackpot 23,608,475. Winning combination 29, 13, 37, 35, 7, 38. Ang winning combination sang 645, 29, 13, 37, 35, 7 kag 38. Saylo kita sa ginahulat sang tanan 655. Grabe. Ang jackpot 367,534,100. Ang jackpot 367,000 o kon milyones 367,534,100. Wow. Wala gyapon sang ginswerte. Ang masunod sini, magadako ini siya, basi malambot ini siya, sa 400 milyones, baw puerte guro, no? Ga paradang gataya mo, amak mo, 367 milyones. Ari ang winning combination, 49, 6, 26, 55, 3, 14. Winning combination sang 655, 49, 6, 26, 55, 3 kag 14. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Okay. Morning lang kay Ili Andresio, nagamonitor sa Texas, USA. Taga Texas na, good morning. Kay Evelyn Arisa Gonzaga, good morning. Dira sa Bacanduda driver. Kay Small Boy Joe kag Big Boy. Kay Elizabeth Gamala, good morning. Patamyaw ko ang akon batchmate niya, retired General Eduardo Octaviano Jr. sa kadlawan karon nga adlaw. Alin sa Bacolod City High School Class 74. Happy birthday, Gid. Malipayon nga pagsaulog sang imo sini kaadlawan. Kay Junalyn Ninyal Decrepito, good morning. Live ayungon Valladolid. Tamyaw ko RR Joy kag Junior Silis, John Dexter, Kit Macariula, Karen Guzman Lager, Di Kilia Gamonitor, kay Armando Libuon, good morning man, listening live from Singapore. Kay Armando Libuon sang Singapore, good morning. Kay Jorge Marañon, good morning man. May lang nga pagmonitor sa aton tagsagid kakaagahon. Wala ta kakadto sa kapihan ba, kamusta kamuda? Ato da kahapon si Boy Bala, si Kanday Dot Sullivan, si Munit Rujas, si Nelson Distrito, si Jok Torres, si Larry Benitez, si Maral kahapon ara, si Pare Ed Yangson,
si Billy the Kid Caro, kay Paul Hipes na, kay Abner Magallanes, kay Jimmy Candelario. Sa piyak si Munsing Syukon, si Joel Perido, ara kamo dagapon, si Bida Tumbos, si Jubert Carion, si Mayor, kisa si Bibitan, si JC Sindico, kag si Roger Aguirre, gahapit-hapit man. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. May pamangkot lang ko sa inyo. May asma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Kasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nagsagdid sa faktor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pasyara tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a Port sa City Hall. Amo niho si Mayor Alvin nagpungko dialogo sa mga market vendor bangod sa ila basura sa merkado. Si Action Dale Salazar may report. Action Dale. Balag Action Fred, magapatigayon sang dialogo si Bacolod Mayor Albi Benitez sa mga market vendors sa tatlo ka madlagkong merkado diri sa may syudad sa Bacolod. Ini matapos lang damlag lang nag-surprise inspection ni Action Fred sa may Bacolod Central Market kag nakitaan nga madamo sang basura sa kilid sang dalan. Suno kay Benitez, parehas man ang sitwasyon sa duha ka mga merkado diri sa may syudad didto sa area sang Burgos Market kag Libertad Market. Kahapon nga adlaw ginpahayag sang alkalde nga dapat mayara sang sistema kun diin ihaboy ang basura kag didto pagakolektahon sang nagalibot nga garbage collector. Ginpahayag ni Benitez nga nakasapol na ini sa contractor nga IPMCDC nga mayara sang kontrata sa syudad tubtob Disyembre 2022. Ginpahayag sang alkalde nga nagapangita sila karon sang paagi kung paano mangin epektibo ang pagkolekta sang basura bangod sunod sa kontraktor. Halos nagdoble ang kadamuon sang basura nga ila ginahakot sa kada adlaw sang sa kontrata nga ila gin kasugtana. Isa sa aton himuon storyahon taanay ang mga vendors na da, no? Kay they also have to clean their own backyard. Hindi man permi nga ang garbage collector, ang street cleaners ang malimpyo. Kinahanglan sila mismo man malimpyo sang ilang mga lugar para hindi man matamaan. Kaya nakita ko to, ginapilak na lang kung diin-diin eh. Nabatean si Bacolod Mayor Albi Benitez. Life Extension Vitamin D3 mga ka-aksyon, wala pa matapos ang pandemya, gani padayunon naton nga protektahan ang aton ikaayong lawas.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo. Aksyon, Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na. Mabalik ako pagkatapos ini. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Sila ay City PNP. Detalye sini. Upod kay Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan. Arestado ang 3 persona sa ginparigal nga bypass operation sang Silay City PNP sa sitio Dabdab, Barangay Lantad, Sulad sang Silay sang Hulyo 5, 2022. Ini man nagkaladakpan na Mosanday Rose Marie Hodilia alias Maymay, 42 ang edad, babayi ini sa Action Fred. John Paul Fuentes, 23 ang edad, kag John Bert Akisuma, 37 anyos, tanan residente sang sitio Dabdab, Barangay Lantad sa Sulad sang Silay. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca, ang Chief of Police ng Silay City PNP, ining 3 si Odilia, Fuentes, kag Akisuma, ang lunsa ginakabing street level individual. Bangod sila Action Fred yara na mismo sa watch list sang Silay City PNP. Na-recover diri sa bypass operation ang 8 tanan ka mga sachet sang gidasuspetsuhan shabu nga ginabanta nagabugat sang 6 ka gramos kag may estimated market value nga nagalabot naman sa 49,800 pesos. Na-recover man ang isa ka disposable lighter, isa ka plastic straw, isa ka cellphone, kausa rin diri ginagamit ila sa pagtransaksyon sa legal nga droga, isa ka sling bag Action Fred, ang 32 tanan ka mga 100 cash nga mga pesos, no, kwarta, 32 kabilog Action Fred nga ginapatihan proceeds sa pagbaliga sa illegal nga droga. Ining 3 ka mga sospetsado ang nagkaladakpan ang napreso karon dra sa custodial facilities ng Silay City PNP. Sila man natanapa sa kaso ng paglapas sa rayi nga nagadumili sa pagbaligya kag paghupot sang illegal nga droga. Sa ito mga ka-aksyon, sa mga mahilig naman maghigop sang mainit nga kape kon kaagahon, oy, ari na ang Aksyon Jan Diaz, una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:42 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Kung ikaw ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kaya ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Balita Espesyal!
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Sa record sang aton kapulisan, Balita sa patrol. upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, preso karon sa police station number 7 ining ginadigar drug pusher sa buy-bust operation kagabi sa Purok Kabugwason, Barangay Mansilingan diri sa syudad sang Bacolod. Ang nadakpan gingkilala kay Arnel Alcones alias Apo, 58 anyos, residente sa amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Captain Elmer Bonilla, ini si Alcones ang nalista bilang street level individual sa hanay sa mga kapulisan. Na recover sa iya ang 6 ka plastic sachet sang suspected shabu. Ginabulubanta 12 ka gramo ang kabugaton nga may standard drug price 81,000 ka pesos. Karon ining si Alcones ang nahunong karon sa custodial facility sang police station number 7. Ang balita sa patrol ginatulong sa inyo sang D3 Bio. May power sa patrol, ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Kasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rains ang nagsabit sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa.
Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag Bayan numero 1, upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.